Nagsulat na ang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office sa Department of Public Works and Highways o kundi DPWH agod nga mabutangan sang regulatory signages ang mga approach sang flyover sa syudad sang Iloilo, ilabi na sa buhang flyover. Ini matapos nga makaduha ka beses na nga nakasagid ang mga sasakyan sa vertical clearance sang bago lang nagbukas nga flyover sa ukon sa buhang flyover. Sa interview sang Bomba Radio kay retired Police Colonel Uldarico Garbanzos, ang head sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office iyagin pahayag nga nagpatigay naman sila sang inspeksyon sa area. Nagrekomendar man ang otoridad nga kinahanglan na gid sang directional ukon regulatory signages bangod nga nagareklamo na ang mga nagabiyahe nga hindi nila halos makita ang vertical clearance. Ini man ang maghahatag sang kaklaruhan kung sino ang hindi kag kung sino lang ang pwede nga makalabay sa amo nga flyover. Ginpakigbahin man ni Garbanzos nga mag-request man ang ila opisina sang suga ukon lighting para sa approach sang mga flyover sa syudad agud nga mas makita ang mga vertical clearance. Nagsulat na kita ni sa DPWH nga ang approaches both sides sang buwang flyover butangan man sa mga additional nga mga regulatory nga signages. Hindi lang sa buwang ni actually nga aton nga request kundi sa mga flyover man nga diri sa syudad so that ini makadugang hatag sang directional signs or regulatory signs nga sa mga motorista nga naga-usar